Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:47. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Kunsays. Upgrade your immunity. Do it with Kunsays. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed. For them to decide on matters of public interest, we should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:48. Maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. PYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, senaryo na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Gani Republica, sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, maayad nga gabi. Mayong gabi, Aksyon Brian, kag sa aton mga listeners sa ariatag naton lakat sa aton nga timpo sining gabi. Martes kita karon, Hunyo 9, 2020. Ang low pressure area nga ara kagabi kagina sang kaagahon sa Giwan, Eastern Samar. Ari nagbaylo siya diri sa idalom na yon. Managaanta din siya sa distansya kapin sa 305 kilometros ang kalayuan sa nasidlangan namin na nasidlangan okon east-northeast ang Surigao City. Sa Surigao del Norte. Ari siya sa 10.4 degrees north kag 126.2 degrees east. Nagaupod din siya sa gihapon. Sa Intertropical Convergence Zone o kung ITCC nag-apekto sa Palawan kag diri sa aton sa Kabisayan. Kag isa pagid ka weather system omning southwesterly wind flow kung hangin habagat nag-apekto man sa Mindanao. Ang nasidlangan sang Kabisayan magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan. Kag pagpanagoob nga tugay ni sang LPA o kung low pressure area kag ITCC. While ang Zamboanga Peninsula, Bangsamoro, ang Suksargen, Davao Occidental, kag Davao del Sur, takip na ang Davao City, halos sa Mindanao initanan, magalumon ang ilang kalangitan. May dalaman ini lapta-lapta nga pagtupa sang ulan. Kag pagpanagoob nga halin niya sa habagat o southwesterly wind flow. Ang Palawan kag sa iban nga bahin diri sa aton sa Kabisayan kag Mindanao
may pag-uum-guuman ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan. Nga may idulot man inilap-talap nga pagtupa sang ulan. Kag pagpanaguop nga halin naman iniya sa ITCC kag southwesterly wind flow kun habagat. Kag ang Metro Manila subong man sa iban nga bahin sang Luzon padayon nga may pagulugal man ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan. Nga may idulot man inaligwin nga mga pagbulan o kung pagpanaguop nga tuga ini sang easterlies o kung mapaang hangin gikan sa baybayon sa Pasipiko. Apat ka wind direction may ara nga mahinay hasta sa may kasarangan nga huyop sang hangin. Magahalin ini sa aminhan na silangan pakadto na aminhan na katungdan o kung northeast to northwest nagaapekto karon sa Kabikulan kag diri sana silangan sa Kabisayan o kung Eastern Visayas. While ang nabagat na nakatungdan padulong sa nakatungdan o kung southwest to west naga-impluwensya sa kabugusan sang Mindanao kag sa iban nga bahin diri sa aton sa Kabisayan. Kag may araman nga mahinay asa sa may kasarangan nga huyop sang hangin. Hali naman iniya sa nabagat na nakatungdan pakadto sa nabagat na nasidlangan o kung southwest to southeast ang mabatyagan sa kabugusan sang Palawan. Kag sa katapusan ang naaminhan nasidlangan pakadto sa nasidlangan naga-impluwensya sa iban nga bahin sang Luzon nga tanan ini nga wind direction may ara nga makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Diri partikularmente sa aton probinsya may pag-uum sa gihapon ng aton kalangitan hasta nga magalumon man ang aton kahawaan nga may lapta-lapta man ini nga pagtupa sang ulan o kung pagpanaguop aton mabatyagan sa kabugusan ng aton probinsya sang Negros Occidental sakip man ang syudad sang Bacolod. Kag sa gihapon may ara kita mahinay hasta sa may kasarangan nga pagdupoy-dupoy sang hangin magahalin ini sa nabagat na nakatungdan padulong sa nakatungdan o kung southwest to west maga-impluwensya sa kabugusan sang isla sang Negros. Sa gihapon wala kita gale warning advisory diri sa western sa seaboard sang Kabisayan nagapabilin lang sa gihapon ang kondisyon sang aton kadagatan nga mangin makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagtuludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Alas 8:15 sini karon nga gabi ang hunas naton 0.0 metro vertical apad ang tao magabalos alas 2:27 karon sa kagahon sa takos nga 0.8 metro ang kadalumon. Kag alas 6:05 sini nga hapon nagtunod si haring adlaw magabutlak ini siya alas 5:22 buwas sa aga. Ari kita subong 26 degrees Celsius o 78.8 degrees Fahrenheit. Amo ni kabugusan sang ato nakatimbos ning gabi action bright. Medyo nagagulom-galom na gid man katag sa kahapon no. Damo na gid galom ho. Pila gro mga dason semana basi kada hapon tupa na gid Sir Gan. Ang ana ga mabalaan na naton kay hilapit ng tig-ulolan kay pila ka wind direction. Ang weather system daw nagalabugay bla. Oo, may ara nga southwesterly, may ara easterly. So may ITCC pagid, may mga surface staff. I see. Dason tagpila ka weather system sini, dason pila ka wind direction. No. So daw ginalabugay kita. Nagilapit ang tigululan amo ni indikasyon yang signo sang aton nga palatandaan. Sa mo ni mga panahon Sir Gan na balantayan diri ang mga aksidente or insidente sang kilat Sir Gan? Amo ginakalabanan nagakatabo. Inang antes mag-intrada ang tigululan, kainit sang aton nga landmass. May mga reaksyon na sa mga surface area kag sa mga sea surface man sa kadagatan. Ang mapaang magsugata ang humid bla nga atmospheric pressure kag sa mabugnaw kalabanan na gatugan na siya sang tornado mga buhawi may kilat may pagpanaguom. Kalabanan ang normal sa aton nga season o kung aton nga klima. I-grab ko na lang yung opportunity Sir Gan, ano ganyan mga lugar nga daw malapiton niya sa kilat nga dapat hindi magstay ng tao Sir Gan? Variable gid man na siya. Ara mga water spout di mahagi na dahil sa baybayon. Mga land spout naman inang perti kainit sa mga tunga-tunga na bla. Naga-suspend ang kwan ang
ginatawag naton nga hangin o kung ang atmospheric pressure tama ka paang, no? So mga water spout na malin sa baybayon. So pailayo lang sa mga coastal area sila binagida sa mga Valladolid, no? Mga San Enrique, dito historically daw sila gaagi. Yes, oo. Dito man sa Sarabia, no? So variable na siya, hindi man tanan-tanan nga halos daw ila lang tanan. May pagbulubaylo na sa mga lugar. Okay, sige. Sir Gan, salamat again sa information. Thank you. Goodbye. Thank you, sir. Una sa balita, una sa aksyon. Sa sinima panahon amat-amat na ginman, ano, nga mabatyagan naton ang pag-ula sang ulan sa tagsa iya kahapon. Medyo lipay-lipay man ta kay ang paang baw pertigid, no? Doon din naton mahangpan ang sitwasyon sang kainit sa palibot ta. So ibang din doon nagapangayo na gid nga kabay pa makaulan-ulan na. Pero sa maulanon nga panahon, dapat mahinalungon man kita labi na sining transition period. Balabikas nga diri ni naga-occur mga kaksyon or nagatuga man ang igo sang kilat. Kabaramduman nyo last year kadamo sa nagkalamatay bangod sa kilat. Ang iba nagpalanago to sa idalom sang salakyan dito inigo. Kung may mga transistor kamo dira, may mga handheld radio kamo dira, pakitago na lang ina kung nagapanaguob ka grabing igo, grabing ang pangilat bla. Ang inyong mga television dira, ang kung ano pa nga mga bagay nga alamagon sang kilat, palihog lang pang taguan nyo na, no, sa panahon subong kay delikado gid sang sitwasyon. Sa una gani nga mga dinag-on, ang mga espiho na ginatabunan, inagalayon mo kung pangilat kag magdaguop, no, kay basi dakpon sang kilat. Ang mga nagabayo sang pula, kadelikado sa kilat. Amo na kay ginaamag kuno ina. Ang mga gold, ting ibang ginawa ng ilang tago sang ila sila nga untong gold kay basi makilatan man sila balaw. Action firing line. Anyway, sa mga utod naton nga nagapuyo sa igad sang baybay sa dalom sang taytay kilid sang kasuban kag kabakyasan, alerto lang 24/7. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 58. Antes pa naman ang tanan maka-aksyon. Dili kita na mga muyo kita sa gihapon nag-aaway kita kay COVID-19. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 and coronavirus, nga nagutas sang amon kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangamuyo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon, sang kinaiya kag ginhalinan sang sininga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sang mga dalubhasa o kon mga eksperto sa medisina, agod ila maalagaran ang masakiton, sing may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agod sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagamasakit, kabay nga ang ila maayong nga lawas magadap panumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangamuyo namon ini sa imo, pagi kay Jesucristo, imo anak, kag amon Ginoo, nga nagakabuhi, kag nagahari, upod sa imo. Sa kaisahan sang Espiritu sa Santo, Diyos sa tanan, nga mga tuig, sa mga katuigan. Amen. Amen. Santa Maria, may nanabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami.
San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo man kami. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 6:01 na. Subong nga adlaw yan na kita sa Martes, Mayo 9, con Hunyo 9, 2020. Palihog ko check sa inyo sining nga mga kanding. Basiwan nyo pa na himos bla, labi na gid sa kaumhan. Basi buwas wala sa inyo sining hiligtan. Una sa balita. Una sa aksyon. Anyway, sa monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Bukas sa manang aton sining Facebook page pagya sa aksyonradiobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamo to kay makamonitor man makabasa pa. Sa may mga Twitter account na i-follow na Aksyon Radio Bacolod, the official mga kaksyon. And aton sining text hotline sa 0938-225-5017. Ang aton sining mga viewers nga nagalantaw sa mong. Kadto lang kamuda sa comment section kag ibilin ang inyong sining mensahe kay basahon tayo na karon tarantanan. Pasensya sa hindi ko malabutan. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. On board na, Toblas 9 takna sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang dalag ko nga mga balita ka nagalinagumba nga mga balita subong nga gabi? Kaya na sang aga na interview naton si Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang spokesperson sa Bacolod City Police Office. Kagin palayag sini mga kaaksyon nga may ara sila sang duha tubtob tatlo ka mga persons of interest sa pag-ambush sa kay Police Staff Sergeant Miguel Perez sang nagligad nga Domingo. Kon sa sino ini kag ano ini sila ina ang hindi pa mapalayag sang kapulisan. Aksyon Firing Line. Samtang ang officer in charge sang NOCPO nagpasalig mga kaaksyon nga tinguhaan sini ang pagpaluntag sang katawhayan. Apisan nga hindi gid man malabot abi sa 100% kiti mabulubudlay gid man. Pero suno sa iya kay nakatawhayan ang iya tinutuyo nga pag-dihon diri sa aton sa probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Firing Line. Pila lang sang ginpalayag ya kay tutukan insurhensya ang batok sa rebuilding hubon, illegal nga droga, panahor nga illegal, plus ang problema duta diri sa Negros Occidental kag iban pa kriminalidad amo ang pila ka mga prioridad ni Police Colonel Romy Palge. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Samtang sang kaina alas 8 ang takna sang aga, ginpasakaan na sang kaso murder ang duha ka mga bataon panayotag sobra 20 anyos pa lang nga nagpatay sa isa ka kontindera sang Tiangge dira sa syudad sang Talisay. Aksyon Firing Line. Ining duha ka mga alipungoy nga mga nagapatay sa isa ka 50 anyos kay mabakal sila kontani isang ilimnon, wala na ginbaligyaan mga kaaksyon kati medyo kaagahon na, hubog na, ay nagpangakig ya mga alipungoy nila. Aksyon Firing Line. Pagkatapos sinulod nila ya ang pobreto kagindudo sinay mga tunto nga iniho, ay susko nga mga tao, mayo lang kay nagkaladakpan, tikay na kaso marder ang ila sinigin atubang. Kabay pa magkalalupot, gid ka muna kag matawag na ton na masintensyahan sang reklusyon perpetua, mapriso, inang 40 katuig pataas. Aksyon Firing Line. Mga wala sang konsensya nga sahi sa mga tao. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Samtang diri sa Bacolod mga kaaksyon, ang pila ka mga utod naton nga badyaw pag-aaktuhan na, no, halin pa ni sang gagabing muno naton, pag-aaktuhan na sang aton sining DSSD. I-check sila kung paano sila, dalon sila dito sa iban nga lugar, do Escalante ato, nga may ara sila sang community sa mga badyaw. Kaya diri sa Bacolod, managa pinagusto lang sila kalibot,
nga ang edad nila hindi gid pwede nga makagwa pagkatapos wala pa naga-observe sang social and physical distancing. Action firing line. May mga face mask man tuod pero ang ginabutangan sang face mask nila hindi kay baba kag ilong kundi sagang. Action firing line. Pagkatapos linagsanay pada sa dalan no. Kag saka-saka sa mga jeep kabag pinangayo kayo mga kaksyon. Tiyan mo na ang problema, manahambal ko bala kay na, ano ni sila, exempted sila sa virus kasi COVID-19, nga daw kalibre lang ni sila. Daway man ko kita sang team sang DSSD, ang Anti-Mendicancy Task Force, diri daway man ko kita nga nagalibot kag nagasaway ni sila. Action firing line. Amo na nga problema karon diri sa syudad sa Bacolod, mga kaksyon. Tokreon tawan bi karon kumustang bahay kubo ni Kapitan Noli Villarosa dira sa may runway sa airport, old airport diri sa syudad sa Bacolod. Para sa akon duway gid problema ining kubo-kubo nga ini mo. Kay ti makabulig ina dira tuod sa mga pagpahuway-huway sa naga-jogging dira, pero kung bawal gid man ti hakutan na nadakap sa no pa nakwaon da man. Action firing line. Pero kung mapuslanon mala na ka maka-generate malang barangay dira nga sagi ginaton bi kahilabot ng kubo nga inaman. Kapag tahom pa ni aksyonan sang bahay kubo nga ini, ginlantaw ko ni sang nagliga na mimong bilis ini, tag 15,000 to 20,000 ini. Amo na yung mga kawayan bala nga ginapang-obra sa may pahanukoy. Action firing line. Katahom do 5 inik bilog. Ti kay kun aga may naga-jogging dira, ti ginatambayan tapos jogging baka pakapi-kapi kada, inom kada tubig, makabakal-bakal kada. Action firing line. Kag may mga purpose ini. Sige, check nato ni si bahay kubo kung ara pa na daw kung nahakot na ni. Action Brian Morden. Action firing line. Pero kung mapuslanon, malang asagig man naton panghilabot ni man, duway manggid guro problema ini, makabinipisyo palagali mga tao da. Bayan na lang anay na da. Damo sang bangon ta subo nga mas importante sa kubo nga ini sagi naton panghilabot. Action firing line. Samtang sa balita gikan diri sa syudad sa Bacolod, mga kaaksyon, with action na Dale Salazar karon dugay-dugay, i-check naton diri sa Bacolod kay kinasang kagahon may nag-inabot naman nga mga OFWs. May mga OFWs kina naginabot diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Check naton abi kon pilak bilog, din sila subong kumusta ini sila. Pero ang pagbutang sang kubo sa kilid sang runway sa old airport bayara na sang violasyon. Suno kay City Legal Officer Bayatan. Ang mga illegal structure sa kilid dalan din may ni violasyon. Action firing line. Nabaylabayan talang ni. Samtang Sineco magapatigayon sang re-reading sa kontador para sa mga konsumidor nga nagapati nga sala ang pagsaka sang ila balayran sa kuryente sadtong quarantine period. Nagdubling obra nila. Action firing line. Kaya kung naginuwa na lang kamo da, tani ka nag-reading kamo, kitag isa-isa mo lang kamo galakat sa kais motorsiklo, nga way gig kamo nagwa. Action Brian Morden. Action firing line. Ang iban gani nagagwa man, may mga frontliners man tagani, kadto sa ospital, duway mga na kulbaan, taga Sineco, yung makadto sa mitruhan sa kadabalay na kulbaan. Sa iban nga balita makaksyon sa probinsya sang Negros Occidental, i-check nato na tuha ka mga department heads nagapangatubang sang kaso administratibo. Governor Lacson ginmando ang 60 dias nga suspensyon. Samtang iban nga balita karon may mga consolidation sa action Eden Abuso sa pag-abot sining mga OFW diri sa probinsya sang Negros Occidental. Action firing line. Kagabi may na-interview kita nga OFW nga nagreklamo nga wala gyapon ang swab test result nila from Iloilo. Nga tani kagabi tapos ng 14 dias nila nga quarantine period. So kay na sa gagin sabat ini ni attorney o ni Dr. Grace Tan. So Dr. Grace Tan, kabalo kapag abot nila na diri so sina mismo nga adlaw hindi na sila pag-i-swab test actionan. Hulaton anay 5 to 6 days. Kay para ang curing period bala kung kumusta gid sila among pagkuha sina. Kag ipadala ini didto sa Iloilo, no? Didto sa laboratorio sa Iloilo. So kung sa Iloilo siya, mahulat pagita for how many days kay tindi ba lang Bacolod nun kay Negrosanon ang gina-test didto. Action firing line. Isa lang laboratorio tadi sa Western Visayas, Di Buenas, gani nga nagdugang di sa may silay ho, no? May ari subong diri sa silay.
Tindi man mahingagaw tud balik dayon mo, no? Tiyambal ni Dr. Grace Tan, wala sa ilang nga kontrol ang ini nga mga results ang swab test nga ini. So due tayo lang gid nga pasensya. So no kay Dr. Grace Tan sa mga taga OFW kay makapauli gid sila nga masigurado nga ma-check gid ang resulta sang swab test nila. Kay kung papulion ni sila nga wala pang result kag mag-positive sila, disgrasya, danger dire ang ila sini pamilya kag ang komunidad. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Pero karon i-check naton bay ko malambot ko tonight ang Bacolod City Water District. Kay may tagreklamo man sa Basiwa ho, nagtumbo man ang balayran nila. Aksyon Firing Line. Do kalilibog ban kuno kon nga ang nagsaka man balayran nila nga daw way man mayo nagagamit man tubig. Ano lang set up sa ila sini nga reading man. Karonon tana. Ay may gabi lang gali no sa may Queen of Mercy Hospital si Maricel Purano 30 naga-monitor sa aton sini nga pagpangalagan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Antes kita magbolyada makaksyon sa mga balita naton sa lokal diri kita nay sa national ha. Kay inabalang may mga balita man kita sa national nga dapat naton tutukan kay na 26 ka mga pamilya sa mga ato mga frontliners nga nagkala hospital nakabato na sang ila sining tag 100,000 pesos. Ini sila mga kaksyon. Ang iban diri 1 million pesos amo ni nagkalamatay giblang ila sining himata 1 million ang ginabato nila kag may iban pa no gina-process karon ang aton sining DOH para sila. Kaluluoy man mga heroes naton ini iban kalamatay gid bangod sining COVID-19 no hindi pa gid dapat pero tinatabo gid sila. Aksyon Firing Line. Samtang si Vice President Leni Robredo naglansar or naglunsar sang distance learning nga ginatawag, nagpatigayon siya sang isa ka proyekto nga ini makabulig sa mga kabataan kung piho na nga mag-umpisa ang klase. Aksyon Firing Line. Sa August 24. You know what? Ang ginhimo ni Robredo, may proyekto siya nga nagabaton or nagaayo sang donation action an gikan sa mga kauturan naton like me, like you. Ikaw nagamonitor da subong. Kung may guba or may ara ka na sa mga daan nga mga smartphones, mga tablet dira, mga computers dira, laptop, desktop computers kag iban pa nga magamit online, basi pwede nyo na i-donate kay ipahulam sa mga kabataan sa sining pagbukas sang klase. Aksyon Firing Line. Ahay kaluluoy man sa ato no kun isipon gidaton do kabudlay sa sitwasyon sining pagbukas sang klase kay inablang ang iban tuod kadamo sang way ikasarang. Aksyon Firing Line. Kay iban hindi man mag-module ang mga metodo nga gina-present subong may iban nga nagapamatok gid. Aksyon Firing Line. So ini si Robredo makaksyon nagahingyo siya nga kung sino man dira ang may ara sang daan nga mga gadgets nga mausar kag mapuslan paman ini pun pwede ihatag sa iya sining nga proyekto donation no kay ipagamit ina sa mga kabataan. Aksyon Firing Line. Tiyabi ko ganin mabaka laptop si DOH o kon si DepEd Secretary Leonor Briones kag ipanagtag sa estudyante. O do ay tugro pihoged pero ano yun nagpangayo kayo na lang ganing Vice Presidente. Aksyon Firing Line. Pero sa datos makaksyon sang enrollment, almost 2 weeks na kita, nagapakita nga madamo sang pigado nga kabataan ang mabilin gido kung ipatigayon ining online education. Aksyon Firing Line. Kaya mo nga si Robredo, yan nagpagwa sa niya sining kwan proyekto subong nga adlaw. Kabalo ka nagpalabot sang kabalakang grupo sa mga manunudlo man nga ang turnout sa ila sining online enrollment 14 ka mga rehiyon nagagwa iya ho nga milyones ka mga pigado ka mga kabataan sa mga probinsya ang mabayaan gid sa pagresume sang normal nga klase mga kaksyon sa nasunod iya nga tuig kon wala na si COVID-19. Aksyon Firing Line. Ang bot silingon diri makaksyon sining pagwa sang datos nga ini madamo subong sang indi gid ka eskwela. Basi way ni sila mapahangop tudo-tudo anuman kay may modular gani mo no. Ang modular nga metodo amo ni ang makabulig sa ila o galing kiting hambal diri sa magirikanan man. Paano namon matudluan kabataan namon kay ululubra man kami? Aksyon Firing Line.
So according diri kini sa Alliance of Concerned Teachers o CONACT sa Philippines mag-aksyon sa katunga gidya sa 6.4 ka milyon nga mga enrollees ang nagikan lamang sa 3 ka madalagko nga mga urbanized regions nga may maayo nga access iya sang remote enrollment mga kakson. Action firing line. So meaning ang mga lugar nga daw kulang pagid sa pagpahangop, may diferensya ang paghatag sa information, wala nagpa-enroll ang halos tanan. Action firing line. Kiting dato sa Department of Education, as of kahapon Monday, ang Calabarzon ganiyo may pinakadamo nga enrollees kag may ara sila sang 1,283,358. Ginasundan ini sila sa National Capital Region nga 895,406 kag Central Luzon nga 772,035. So dito ni nga mga lugar, mga kaksyon nga maayo ang communication, ang internet, ang online, ang iban diri nga mga rehiyon like diri sa aton nga pigado gid daw ulihig kita. Action firing line. Sa Cordillera gani Administrative Region naman niya nakarehistro sang pinakanubo nga number of enrollees nga may ara lang sang 38,853, no? Tisunod diri kay AC Secretary General Raymond Basilio, yang mga mayara sang gadgets kag internet connections ang makapadayon sang klase nila, samtang ang mga pigado nga kabataan nga hindi maka-avail sining online education mauli higit. Action Brian Borden. Action firing line. Munti kaluluoy, ti suwong gani nagahambal ko sa inyo nga kung wala man ang kita diri sa mga gadgets nga magamit, go kita dito sa aton sini nga modular nga sistema sa pagtudlo. Ini blang tagaan kamo ang modular ginatawag. Amo na lang ning ginapa-focus ko sa inyo gudo nga penchindi ko sa magirikanan. Ang modular tagaan kamo dira sa mga learning materials. Tagaan kamo sa mga na-print na nga mga pagtulunan sa kabataan kag dalon sa inyo balay kag sila didto inyo pabasahon. Actually mga girikanan natunay kamo ginaobligar nga kamo gidya mangin mulo maestro kag mulo maestrada sa mga kabataan nyo. Hambalon nyo lang ato ton ini ho basahan ni kag insindiha ini. Action firing line. Way magid hambal dira nga to pay attention. Matuon kita while nga dagatig ang ako toto kag nagahimo sa aton utanon nga lulutuon pamate kay malityor ako. Action firing line. Way gin man aksyonan di ba una? Way gin man ginaobligar ang mga ginikanan. Ang balom lang sa ginikanan bo tutulunan mo ni ko ibilin ko na sa imo ha matrabaho kami ni papa mo ha. Kinalang pagbalik na mo nabasa mo na ni na check mo na ni mo na. Way man hambal gi matiner kag gidaya kag hala. Ikaw gidi mag-serving ada mga manunudlo nila. Action firing line. Amo nang gusto ko matabo mga kaksyon nga hindi maulihing kabataan nyo. Tsak to ning ya ka act teachers nga next year kung magbalik na ta sa super normal nga situation naton, ang inyo kabataan nga wala nyo gin pa eskwela subong because ginahadlok kamo sining COVID-19 nga wala naman kita sang face to face, magapabilin ina sa amo lang na gyapon nga grades sang kabataan nyo. Ang naka-eskwela to online kag ang iban to nga naka-eskwela sa modular one step ahead to sila aksyonan, di ba? Mabilin ang kabataan nyo, pa-eskwilahan nyo. Action firing line. Kung hindi ka mo kakontak sa mga maestra nyo, kadto ka mo sa eskwilahan. Observe lang ka mo ya social and physical distancing, kay open naman ka mo makagwa da. Magluwas lang sa 60 years old kag 21 under. Action firing line. Hindi ka mo magpulupabilin daw kay sus kaluoy. Karon bata mo da, mag-grade 2 na subong. Hindi mo pa-eskwelahon. Ang classmate niya nag-eskwela. Next year, mag-grade 3 ng classmate niya. Bata mo, grade 2 lang yapon. King wala mo gin sunod ang mando sang DepEd. Sundon tani. Kung din tang pinakapos, kaglikaw kita sa naman nga disgrasya, sundon ta. Action firing line. Amo na lang akon nga ginabulig dira sa inyo kay kaluluoy ng kabataan nyo doson tuig. Grade, kung ano sila grade, amo lang na sila subong, classmate nila, turutos babaw. Di daw mahuya na nila basi hindi sila mag-eskwela dason. Action firing line. Kag kung hulaton naton ang vaccine sining nasambit iya nga si COVID-19, way takbalo kung saan o ma-porma ining vaccine, may mga iba na nga pungsod nga by September, by next year, may ara na kuno sang vaccine ini, hindi ta sigurado sina. Pero kung paiskwelahon ta subong, while nga gina-process nga ginatun-an ining vaccine for COVID-19, nagasaka man
ang number of years ang inyo sini kabataan. Action firing line. Suliton ko ang face-to-face nga ginahambal sang DepEd. Amo ni siya ang pagtudlo nga dapat si kabataan nyo makadtugid sa buluthuan. Pero inang face-to-face nga ginamention nila, basiway nyo mag-gets bala, ginpanas na nasang DepEd. As per advice man sang presidente nga kung wala vaccine, wala sang bata nga makakadto sa buluthuan. Action firing line. Karon kay gindula inang pagkadto sa kabataan, dira na lang sila sa balay nyo, no? Patun-an nyo, ipa-enroll nyo. Hindi ka mo magpabilin, dira kay nga kaluluoy ang kabataan nyo. Action firing line. Wala man gid ginaobligar nga magbakal ka na sang gadget. Wala man gid ginaobligar nga ma-purchase ka na karon isa ka computer unit da CPU, etc. etc. Why man kamo ginaobligar nga magbakal gid kamo na ka magpinangutang sang laptop da para kay eskwela bata nyo? Action firing line. Kay may modular kita gani. May modular kita. Diri kita sa modular method sundon tani. Suliton ko dalan kamo da sa mga papilis, dokumento or tulunan or kung ano dira ginatawag sa papel inamatamod kabataan nyo. Gets nyo? Gets ko. Action Brian Morden. Action firing line. Last 7:22 Action Radio Philippine Standard Time, dali gid lang. Kabalokan diri sa Pungsod, Pilipinas, Subong, ang pinaka ginatawag naton magka-aksyon nga init nga isyu Subong. Amo ni ang pagpirma na sang anti-terror bill sang Pungsod, Pilipinas. Sa diin mga ka-aksyon kagabi, si Senate President Tito Soto III and House Speaker Alan Peter Cayetano, pinirmahan na nila ang ining anti-terror bill mga kaksyon. Kag ini ang igadaho na lang dito sa lamisa ni Presidente Rodrigo Duterte. Action firing line. Kag kon ato na siya dito sa lamisa ni Presidente Rodrigo Duterte, hulat-hulaton ta kon ipirmahan ina sang presidente nga mangin layi na gid ining anti-terror bill mga ka-aksyon. Action firing line. Amo nang balantayan ginaton dire, no? Now, damo sang nahadlok ka nagakritisar sining anti-terror bill. Damo sang nakulbaan, damo sang hindi nanamian, pero mas damo ang wala naga-reklamo. Action firing line. Hambal gani isang karamaan, kung wait ka man lang sang sala, hindi ka man lang terorista, hindi ka man lang violators, wait ka man gaymo sa mga violente nga mga bagay diri sa aton sa syudad, komunidad, wala sang otoridad nga magdakop sa imo. Action firing line. Amo na ang pinakasimple gid lamang dira, pero ti hindi taman mabasol ang aton sini nga mga utod nga nagapamatok sining nasambit iya nga anti-terror bill mga ka-aksyon kiti may kaugalingon man na sila nga paghangop sini. Action firing line. Now, may naghambal gini nga ginapadasig gini ang anti-terror bill man. Nakatutok kita dapat sa COVID-19. Kaya mo ning pinakabugat subong iyang halimaw nga virus nga nagapalibot sa aton subong kadamo na nagkalamatay nga ano ginapadasig gini anti-terror bill. Ano ginang sa likod sini? Action firing line. Abi, check na to nabi si Congressman Sarate, abi, angot sini makaksyon kay si Bayan Muna Representative Carlos Isagani Sarate, mabalaan naton diri kung ano ang pinakatindog gid nila. Kabalo kita anti-terror bill ini sila. Ano gid lang pinakarason? Kiti ako nabalaan diri pinaka-slight gati nga kung hindi ka malang terorista, hindi ka man lang rebelde, hindi ka naman lang yan kontra sa gobyerno, way ka man sa ginahimo nga malain, wala sang otoridad nga magsakuti sa imo. Action Brian Morden. Action firing line. Pero may ara man sila sang kaugalingon nga paglantaw. Ngati according to them, nga base kunobla dutay tikab sang baba mo against the government, madisgrasya ka si kupon kadayon. Kag kun ano pa nga mga hindi sila maka-aksyon, kontento sining anti-terror bill, mga ka-aksyon. Online sa firing line. Sa aton sining linya, we have on the line si Congressman or Bayan Muna Party List Representative Carlos Isagani Sarate. Sir, maayong gabi dra sa imo.
Maayong gabi, Action Brian, kag maayong gabi man sa makasimanlo at adra sa Bacolod kag sa bilog na Isla San Negros. Aha. Salamat gi sir sang time. Although kabalo kita medyo masako ikaw. Kaangay dira sa Luzon, kag iban pangabahin sang pungsod Pilipinas, diri samon sa Bacolod kag Negros. Nagligad nga adlaw may nagpatigayon man diri sang protesta angot sining anti-terror bill karon nga ara na inog daho or ara na gid man gani guro sa lamesa ni Presidente Rodrigo Duterte matapos ginhilusugtan ini kagabi sang duha ka dalagko nga mga personalidad dira sa Kongreso. Now, sir, sa inyo sini paglantaw, ano gibla ang bintaha kag disbintaha naton sining anti-terror bill, sir? Salamat, Action Brian. Wala gid kuya makita sang bintaha sini, no? In fact, madako nga disbintaha ini sa aton nga mga kinamatarong. Ang amon lantaw sini gamiton i-weaponize gid ini siya, gamiton ini siya hindi lang sa mga progresibong membros ng aton nga pungsod kundi maging sa mga ordinaryo naton nga mga katimanwa sa political opposition, no. Kung basahon gid dia ang ini nga layi na propose nga layi kaya naman data sina ni President Duterte, no. Yes. Makita mo gid dia nga grabe gid, no? Grabe ang mga provisions ini. But before sina, ang gusto ko tanik puntuhan man di Action Brian, amo bala ini ang ginapangayo sang aton nga mga kasimanwa karon nga ara kita sa tunga sang grabe nga krisis, no? Nga dala sang naging dungagan pagid sang pagsulod sining pandemya sang COVID, no? Kay before pa man nag-abot ining pandemya sang COVID, ara na kita sa krisis mo, yes, taas ng aton nga unemployment kag underemployment, no. Tapos nagsulod pang pandemya sa COVID, naggrabe lagi katama, no. So ang ginapangita karon sa aton nga mga kasimanwa, ang gina-expect sang gobyerno ayuda kag in fact may mga pending bills kami di sa Congress ang mga economic stimulus para ang aton ekonomiya makatindog na siya kag mabuligan ang aton nga mga kasimanwa, no? Ang aton mga katawhan. Pero ano ang naging response ng Duterte administration? Instead of certifying as urgent ini nga mga proposed nga layi, ang certify as urgent ining terror bill. No? Yes. So dira mo gid makita ang ano ang priorities ng Duterte administration. Why niya gin priority ang mga panginahanglan gid sa aton nga mga kasimanwa, ang ginuna niya ining terror bill, no. So amo na ang I think the major reason nga gid dapat ini nga balabagan kay wala sing need for this, no. May ara na Human Security Act, the present terror law. Yes. No. In fact, ng Human Security Act sa amon yang side, binabalabagan man namon na siya kay grabe man ang mga provisions sina. Pero ara siya, no. Ara pa, tapos may ara pa mga layi on ara ang revised penal code, ara ang mga special laws, no. Second, ang gobyerno mismo nagsiling ang mga ginasiling nilang terorista, ang ISIS, ang Mauti sa Mindanao, ang Abu Sayyaf, they're on the run, no? Pirdi na daw ina sila, pila na lang kabilog ang napabilin da, no? Although may mga packets of classes. Tapos sila man nagsiling ang CPP-NPA already decimated, no? Libo-libo na daw nag-surrender. Kung tuod-tuod ng ginasambal nila, ano ang rason na magpasakas ang terror bill? Diba? So, ang lantaw namon ini, mas may madalong pagidi nga rason, no? Akad ma-expose in Action Brian, kay balan mo, ning grabe nga krisis karon ang ato nga mga katawhan, nagapaningil na gidiya, no? Sobra na ang kalisod na ilang term siniman ang nagyan. Ang kabudlayan, no? Nabudlayan na gid sila, no? Sa sitwasyon karon, kag nagapaningil na sila. No? Okay, for example, ang aton nga mga drivers, mga public utility jeepney drivers, hasta karon, especially diri sa Metro Manila, hindi pa makabalik, pamalimos na sila, no? Ang aton mga workers. So, amo na, no, nga instead of ang answer dito sa ilang mga problema,
ang ginalantaw nila, hindi ka mo magprotesta, hindi ka mo dira. Because that can be equated to terrorism, no? So, nakita naman natin, why pagani ang anti-terror bill, kadamo-damo na sang dakop. Yes, may mga kabataan to nga nagrally, pinagdakop. May mga driver, no? Karon lang sa gabi na pa-release kuya si tatay. Nakagwa na gid man siya? 74 years old. Nakagwa na siya, karon lang gid sa gabi, no? Kung gabi lang gid, nakagwa na siya finally. Pero, how much more kung ara na ining terror bill, Action Brian, no? Now, ano ang mga provision diri nga ginabalabagan gid naton? Ginapanawagan naton nga i-junk ining terror bill, no? Nga ara na da sa tape sa Malacañang, no? Una-una, ining terror bill nga ini is not an amendment to the Human Security Act. No? Ang pasabot sina, ginrepeal niya, ginapulihan gid niya bilog ang Human Security Act. So, ini siya, bag-o gid ini siya nga, kung mapirmahan ini, bag-o gid ini nga layi, no? Tapos, dira sa definition niya kung ano ang terrorism, sino ang maging i-consider na terorista, makita natin nga very broad. No? Very broad get nga. Bisan simpo na lang, pwede na gid siya, pwede na siya, no? Ma-consider as terrorist, ang ginahimo terrorist act. So bisan wala ka sa mga warrant of arrest, pwede dakpon ang tao without any documents salin sa korte or nga sitwasyon na kung amo na? May tama, no? Kaya una, broad ang iyang provision. Tapos, ang iling Anti-Terrorism Council, although hindi ni siya pagpulo, kaya ara man ina sa Human Security Act, present terror law, ang Anti-Terrorism Council, diriya sa bagong proposed nga layi, gintagaan siya broad powers. No? I see. Gintagaan gid siya very broad nga powers, like for example, designation. Siya maka-designate sino ang terorista, kag ano ang terorismo. No? Nga wala gani sing presentation of evidence, unlike sa korte, no? Ang prescription, ang DOJ makadto sa Court of Appeals, mapresenta siya ebidensya, may process. Pero diriya kung ang Anti-Terrorism Council ang mag-designate, mag-designate sa imo nga terorista ka, no, near probable cause, no, kag ginasuspetsahan ka lang, pwede na siya masulat, no, mahimo sang written order o i-take into custody si Brian. I see. No? So suspected ka pa lang i-take into custody. Mahimo siya order sa pulis kag sa militar nga or sa militar nga i-take into custody ka. At tapos gaano kalaba nga ara ka sa custody din niya? 14 days, no? 14 days Do wala quarantine sang charges. Oo. Do quarantine man, pero wala ka sang kaso, 14 days. Tapos extendable pa ina siya for another 10 days. Uy. So a total of 24 days. So medyo malayo siya dito sa usual nga ginahimo nga kung madakpan ikaw sa hot pursuit operation nakasala ka sa sulod sang pinalang ka oras nga hindi ka mafailan kaso kay kulang witness etc. may i-release ikaw iniya 14 days or plus 10 days pagid sir amo sila. Yeah, amo na ang nakabutang sa Action Brian. Amo na ingon nato very patently ang constitutional ina kay balan mo sa aton konstitusyon ginasiling dito even in the kung ara pa sa state sang martial law, no? May martial law kag gin-suspend ang privilege of the writ of habeas corpus. Ang ginsiling sa ang aton konstitusyon after kung sa tatlo ka adlaw nga way ka paginpasakaan sang kaso dapat i-release ka na. Yes. So but sing ganon sila within 3 days dapat you have to be charged, no? Kung may warrantless arrest ang pagkadakop sa imo nga wala sing warrant. So within 3 days dapat i-charge ka, otherwise you have to be released. Pero diriya wala sing martial law, hindi suspended ang writ of habeas corpus, pero pwede ka nila i-take into custody for 14 days plus 10 days kung gusto pa nila extend. Grabe, no? Mas grabe pag aliinis siya sa martial law Kasi tama itong ginsiling ni Senator Soto, pag naging layi na email, hindi na kinanglan si Duterte ma-declare pa sa martial law. He can use this law, ang hindi nga layi, i-weaponize niya to run after his critics, no? To run after the opposition, to run after the ordinary individuals nga nag-criticize ang mga policies ng government. So, amo na ang mga grave implications dira.
Aside bikong sa mga ginakabig nga mga terorista, mga rebelde kag iban pa mong target sini, maiban pa gid nga kabalakan kita nga kun mapirmahan ini ni Presidente Rodrigo Duterte, like for example, ang mention mo nagligan to nga sa national news nga mga naga-criticize sa gobyerno, subject kamo sa apprehension. Muna. Yes, ang feeling ko gani, in reality, ang target sila hindi ang mga terorista. No? Kaya kung matuod inang ginasiling nila, we already may ara na kita enough laws, no? May ara sobra-sobra na nga aton nga mga layi. No, kag ginsiling na nila, they are on the run, napirdi na ina. So may iba nga mga target ini, no? Kag ang target gid sini, even an ordinary individual that na magpakita lang sang iya disgusto, either sa social media o kung sa diin man, mahimo sang peaceful rally, they can be subjected to this kind arrest, no? Sing ganon nila, hindi man na matuod kung wala kasing sala, hindi ka man why ka dapat ikadlok sila. Oo, nga hindi man ikaw dapat madlok. Siguro kinahanglan lang naton ma-remind ang aton nga mga sarili action, Brian, no, na during this pandemic time, no, during the lockdown between March 17 1 month, no, March 17 to April 17, balaan mo bala pilang gindakop nila all over the country, almost 30,000, no? Ginasiling nila gin-violate ang Bayanihan Act to Heal as One, ang gin-violate ang quarantine, ang lockdown, mga protocols, no? So kadamuan sini ara pagani sa presyohan ng iban kay wala sang pangpiyansa, no? So ang ginasiling nila nga hindi ka dapat mahadlok, ang iban dira gani nga ginpangdakop nila sa lockdown, nag-ano lang, nagpangayo lang ayuda, no? May ara isa ka artist sa Cebu, nag-ano lang siya, nag-post siya sa social media na daw ano lang to gani ang iya, daw hyperbole bala daw, insiling niya we are the center of the coronavirus. May ara man isa ginsiling niya, instead na magbakal ka mo at mga gunship kag mga attack helicopter, gamiton yun na lang na iya sa pag-solve sa pandemya, ipasumon man sa NBI. So, may ara basis ang apprehensions, no, kahadlok sa aton nga mga katawhan, na pag-ari na ining terror law, gamiton gid ini siya to silence dissent, no, to silence the criticism, na especially now nga ang mga tao na daw napuno na gid no, sa very kulang, no, nga responses ng government ang ini nga crisis nga atubang natin karon. Na-mention mo while ago nga kung mapirmahan ini sang presidente bisan hindi siya magdeklara sang martial law, daw martial law na nga sitwasyon ini kay the authority can do anything na kung gamiton ining nasambit iyang laser. Amo tong gin-mention mo kay na. Yes, tama. O mas malala pag ano isa sa martial law, no? In terms of warrantless arrest, sa martial law 3 days lang, iniya sa terror bill 14, no? 14 to 24, no? So works pa siya sa martial law provision. Amo nang gisiling naton nga hindi gid siya constitutional. May ara pa provision dira nga ang imo right to travel pwede pa i-restrict, no? Pwede kung ginpailan kanila kaso tapos siling sang korte mahina ang ebidensya sa imo, pwede ka mag-bail. So kung naka-bail ka na, di ba, pwede ka na makakadto kung din ka pwede gusto mo makadto, no? Pero diriya bisan gintagaan ka na sang korte sang bail, pwede pa nila sing ganon nga dira ka lang iya kung di nila gin-file ang kaso, dira ka lang pwede iya matiyok-tiyok, di ka pwede makagawa sang ina nga munisipyo. Tapos pwede ka man nila ipa-house arrest, no? Sa house arrest, hindi ka pagamiton sang internet, sang telepono, so no other communications. So, daw, sobra imputado ka na bula. So, amo na ang sila pa ka mga provisions nila. I see. No? So, amo na nga dapat gid ini siya nga i-oppose gid, no, sa aton nga mga kasimanwa. Kay ang isa pa diri ginwala nila diri Action, Brian, ang mga safeguards, no, against abuse. Sa Human Security Act may nakabutang dira kung ang isa ka pulis o isa ka militar, no,
mali, no? Na-acquit ang isa ka halbo, na-acquitted ang isa ka suspetsado, no? Bangod nga trump up charges, mali ang ginhimo nila, no? Ginahimo-himuan lang kaso. May penalty sila nga 500,000 per day, no? Detention. Oo, so amo na nga magamit ito nga ang mga safeguards nga hindi gid mag-abuso karon ginwala na nila diri sa proposed nga layi. So pwede na gid dili abusuhon, no? Ang mga police kag militar kag other law enforcement agencies, no? I see. Masiling sila, wala man, hindi man nag-aabuso ang aton nga mga, kung wala ka sala sa, why ka sala, yan, hindi kaya mahadlok dapat. No? Yes. Tapos why man ga-abuso ang aton mga pulis, ang aton militar. Again, we have to be reminded, no? Kung paano nila bin-implement ang ila campaign against drugs. No? Nga almost 30,000 man ang nagakalamatay. Ang ila rason lang firme nanlaban. Damo na nagsiling there was abuse, no, in that campaign. So hindi assurance ang mga statements na halin sang pulis, ang militar, sa Malacanang na wala ka dapat ikahadlok sini kay may mga basis kita nga dapat kita mahadlok. Yes. Okay. So karon anong tikang ginahimo nyo, sir, apisar nga ti ato na nagindahon na sa lamesa sa presidente? Well, si Presidente Duterte paminawan niya man, no, nga damo ang why nagsugot sini nga klaseng layi, no, nga proposed na layi. Hindi lang ang mga progressive groups, no, kung na-monitor mo naton even ang mga business group, no, ang Management Association of the Philippines, ang Makati Business Club, no, ang mga schools, private schools and universities, ang COCOPEA, no, ang Catholic Bishops Conference of the Philippines, ang National Council of Churches, ang Evangelical Churches, so nag-express na sila there opposed sa sininga klase nga layi. So ang panawagan natin kay Duterte karon, ibito niya ang layi, no? Hindi ini ang ginapangayo sang aton nga mga kasimanwa, no? But in the event, for example, nga hindi niya ibito, no, maging layi siyempre ang isa sa plano man naton questionon ang terror bill sa Korte Suprema, no? I see. Dalon gid sa Korte Suprema. Of course, ang very decisive man gid reaction, Brian, ang boses ng aton nga mga kasimanwa nung ipakita nila they are opposed to this bill, no? In the same manner, for example, na madamo sa mga previously nga mga kaupdanan namon nga nagsuporta diri sa bill ni nag-withdraw sila sa ila suporta, no? Ila yes votes, although bisan sing ganon nga late na, but you know, better late than never, no? At least napakita nila, na-realize nila na hindi gali dapat suportahan ining terror bill ngayon. I see. So kung ang opposition nyo makadto sa Korte Suprema anay, so suspended anay ang implementation sini apisar nga pirmado na sang presidente, sir? Hindi necessarily unless makakuha kami sang temporary restraining order, no, sa Supreme Court. Then ang ginsiling dito sa layi 15 days after its publication sa newspaper or sa official gazette, effective na siya. So amo nang malapit na gid siya, no? Hindi ini siya simple nga walayi lang. Amo na karon, amo nang nagapasalamat gani ako sa Action Radio nga aton ini ginaistoryahan karon kay balaan ko madamo sa aton mga kasimanwa wala kabalo kung ano gid ining terror bill ngayon kay ang aton yang ginakabisihan din kita makuha sa kauno naman naton, no, din ang ayuda, paano kita makaobra, o paano maka-survive sang sininga sitwasyon karon nga may ara pa sing pandemya sang COVID, no? So daw ang lantaw gani namon diri gintrayduran kita sa gobyerno bala, balaan nila nga very busy ang mga kasimanwa naton, ginraksada nila ini, no, nga hindi ka maka-responde immediately, no? In the same manner, kung isigway ko lang, ang isa man nga madako nga problema diri karon sa Metro Manila, in-phase out sa mga jeepney, no? Bangod kay may pandemya sang COVID, ginahimo nila nga rason
na ang mga jeepney daw hindi ready for this Social distancing, etc. So ang ginapaboran nila ining mga so-called modernized minibuses, no? So another reason for them para i-phase out ang mga jeepney. Amo man ang ginhimo nila diri sa terror bill, no? Ginsamantala nila, they took advantage of the situation para mairasaga ini sa Kongreso of Action Brian. Aha. Sige, ang imo na lang panugyan sa bakulod nun kag negorusanon if in case giman nga ini mangin mapirmahan na gid ni Presidente Rodrigo Duterte, sir. Go ahead, sir. Well, salamat sa Action Brian sa tiyempo nga ginhatag mo sa amon sa bayan muna kung sa Makabayan Black, no. Isang ara na ina sa Malacanang, no. Ang una duwatong ko lang ang panawagan naton paminawan ni Presidente Duterte ang makusog na boses nga naga-oppose sining terror bill, no. Ang ginasiling naton hindi ini ang panginahanglan sang aton mga kasimanwa karon, no. May ara na nga madamo nga layi, no. Ara Human Security Act, ara Revised Penal Code, ara ang mga special laws kung gusto gid nila to run after the so-called terrorists, no. But ang kapanginahanglan karon hindi ining terror bill, no. Ang ginapanginahanglan sang aton nga mga kasimanwa karon ayuda, paano makabalik sila sa obra nila, paano ang atong ekonomiya makatindog, no. So hindi pa tapos ang laban against this terror bill. Ginapanawagan nato ng aton nga mga kasimanwa nga ipabati man nila ang ilang mga boses in opposition to this terrorizing, no, terror bill, no. Ang lantaw namon diri, it will terrorize our rights, no? Maging it will terrorize our democracy, no. Atong gid nga demokrasya kay i-weaponize gid ini sang present administration against dissent, no. So tani in the coming days magpupod ang aton mga kasimanwa sa mga peaceful and collective efforts, no, in fighting this terror bill, Action Brian. Aha. With that, Congressman Zarate, sir, madamo ging salamat sa mga time kag pagpatagdugang angot sining anti-terror bill. Good evening, sir. Mabuhay ka. Good evening. Salamat man, Action Brian, kag mabuhay ka man. Salamat mayong gabi man sa ating mga kasimanwa sa Bacolod at sa bilog ng Isla San Negros. Aha. Action Brian Borden. Action Firing Line. Bayan mo na, Representative Macasyon, Isagani, Carlos Isagani Zarate, no? Anti-terror bill, anti-manto sila sining nasambit nga lahi. So, tinakit-anta mga disbintaha, to tanan ang ginpang palayagya sa buong gabi para sa mga tao nga may ara sang ginatawag naton kahadlok kung mahimo na ining layi kag mapirmahan na gid ni Presidente Rodrigo Duterte. Kung tani, tonight may nakaset man kita nga interview sa pro-anti-terror bill man mo. Nagapabor man bla sining anti-terror bill. Galing kayo na alang-alang sa aksyonan, no? Arad ang pangalan, simo na lang alang siya nag-text diri sa ton. Para sunan tani kay oras taon na medyo kulabos man. Dason nga gabi, iplastar sa inyo kung ano naman ang bintaha. Dito naman kita makuha sang aton sining mga information sa kongresista man nga nagapabor sining pagpasar sang anti-terror bill mga kaksyon budlay na Action Firing Line. Tikon pamati anta to kay na to damadlok kagiri, no? Imagine mo na nga basi makimo kada sala abi why na sang mga warrant of arrest galing kiti subong ni na practice man mo pwede kaya dakpon nga on the act bala nang himo kaya sa hindi amo nagabayular ikaw pwede ka gidya dakpon kag isulod sa priswan. Ang kinalain lang dito nga 3 days nga hindi ka ma-filean kaso pinaka-usual kagamo nang ginasunod subong sa Constitution sa layi naton pero sining anti-terror bill according to Mr. Zarate Makayna nga malambot ka pa 14 days sa custodial facility kag pwede pa nga dungagan sang 10 days. Pero kung di ka ma-filean sang kaso tinagtiner ka na for almost 14 days or almost 24 days Way ka kaso, hiliway ka pero napriso ka na. Action Firing Line. Wala tontara, kay side A palanto, sining anti-terror bill, pawasan ta, or next night, ang pro naman niya. Kung ano man ang bintaha nga makuha naton siri. Pagbalik naton, maka-aksyon, dalag ko pang mga balita, prepara naton dira sa inyo, standby lang, las 7:50. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line.
Pinamon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagduhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon aksyon radyo Magkulunod kag negosanon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sa ginadang piligan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sabisan ano nga kahintangan Responsable nga pagbalita Padayon na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon nga may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Mga ka
kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon! Radio! Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon! Radio! Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Radyo, kaupod sa aksyon Brian Morgan. Action Radio Philippine Standard Time, last 8. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad, gina-endorso ginaton sa inyo mga kaaksyon ang DTX 500. Naman dako nga bulig do sa aton sining sugar, kung nagataas sugar mo dira, ang DTX 500 amo ni ang makapakalma dira mga kaaksyon, ano? O gali onyo gid ang pag-inom sini, ang DTX 500 kay may tatlo ini ka anti-diabetic properties sa kalakip na drink charantin nga nagapanubo sang glucose bisin nga nagakontrolar sang imo sini nga blood sugar kag polypeptide nga may kaangay sang epekto ini sang insulin mga kaaksyon ang DTX 500. And para sa kompleto nga management sa imo sini nga liver detox, DTX 500 yapon kadadlaw. Kay ni may ara sang detoxifying compounds nga nagapaninlo sang dugo mga kaaksyon kag atay sang tao. Ay ni may araman sa ingrediente nga phytochemicals kag antioxidants sa panguna or nagapangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure nga stay active, healthy and fit, mag DTX 500. Aksyon Brian Morgan, aksyon firing line. Mayang gabi lang, nag-monitor sa Nima Tinamak Aksyon si Mr. Richard Mariviles. Thank you, good utod. No? Si Manong or Sir Romo Pasaporte Araman, Jeffrey Malacadilangre. Sir, good evening. Ano? Araman si Rilly Coquinia Guanzon. Salamat, gid. Si Mary Ann Olvido, salamat man sa pag-monitor. Si Grace Fos kay Jomar Ilaco. No? Walang salamat Antonio Borromeo. Si Sir Ronald Ayan Dilomes Eveniente, naga-monitor man. Diana Consolacion, Cherry Diosa Edem, si Madam Elizabeth Malaka Gamala. Naga-monitor sa buong iyasiring pamilya dira sa Maaw, ang Bailon family. No? Naga-monitor gid no? Si Trinids Ad kag si Rinalyn Bailon sa Baliero, salamat gid sa pag-monitor. Si Rosamiro Bless and family, naga-monitor man sa Barangay Felisa, amo ring Queen subong sa Barangay Felisa. Ginasunod ning iyang Mayang gabi lang kay Madam Jinky Mandira, no? Dagia Mirais gali Airheads, kabudlay sa imong ngalan. Gamonitor ko na mother niya ni si Jen Bautista. Actually, salamat gidrasima, no? Hindi ko gid mabasa, basta ginadayaw ko ganina, huya ako sa gikabasa. Action firing line. Mayang gabi lang birthday subong ni Mrs. ni Sir Ilaco na si Rimlen Madera. Ay, parienta pa ni Action Nilmar Madera. Si Rimlen Madera Ilaco. Si Rem ko no. Happy birthday na ka-tune in sa sininga mga tinion mga kasyon. And naga-monitor mga ni si Mr. Kirby Perez. Kilalang kilala na ni Action Ann Federes gali. Sa may East Homes 3, Block 14. No? Hay lang ko no kay Nay or kay Tay Hani Juaniza naga-monitor sa Sinima Tinion. Salamat gid na sa inyo, no? Kag iban pa, no? Ang iban pa karonan ko na. Try ko lang ang bottle action an si ABC President Lady Gles Gonzales Sinima Tinion. Sige, take your time sa pagdial aksyonan kay tukrion ko ni iba na ng mensahe direspiak ko, no? May kabilang kay Joy Angeli Marie naga-monitor man. Abalya tuod man kadako sang bill sang basiwa. How? Abi ko sineko lang ang nagaugta subong pati basiwa do ga kamog man. Si George Gargasiran gaan anay la atensyon ang pag-improve sang internet connection before mag-decide sang blended nga learning mga kaaksyon. No, kramo sa mga mga suggestions sa aton sini mga listeners, ano? Online sa firing line. Pero dali gid lang ari sa aton nga linya sa baron tanianay si ABC President Lady Gles Gonzales at the same time the Barangay Kapitan of Barangay Takuling. Ma'am, good evening. Good evening, Action Break. Good evening sa tanan na listeners ng Action Radio Bacolod. Kabalo ka ma'am, since last night concerned kami kuri on June 15 mag-umpisa na ang biyahe sa aton sini nga mga like for example, commercial flights sa aton sining aeroplano, kag ang selected gilamang nga pagbiyahe sa aton sini sakayan pandagat from Iloilo to Bacolod, Bacolod to Iloilo, ano? Ang palayag kagabi ni Vice Mayor Elsen Familiaran nga ngining mga from Panay nga magabot diri sa aton ipa swab test gid sila pero ipa home quarantine for
sa ila, then po si papulion sa ila sining barangay kundi sila nga barangay, ano? Kaya na ma'am, nag-meeting ka mo, anong pinakaunod? May connection si ni ma'am? Okay, no. So, Action Bray, nag-meeting kita ginaupod si Mayor Bing, then si Councilor Cindy, City Administrator Ang, then haton Councilor Sing Salanga, and Councilor Inoy, and Councilor Ann Marino. So, ang meeting ta kagina is more on flight consumption on our air travel na to, no? So, ato itong mga taga-kaap kag 3 airlines na Cebu Pacific, PAL, and AirAsia. So, ang ano man lang to is preparation for June 16 resumption of flights. Kag ang preparation mo ang purpose to naton sa attendance is ang function sa BHERTS after June 15. I see. So meaning, ginpabalo na kamo kung ano na mga trabaho sang BHERTS naton, ma'am. Anong functions ninyo? Ano dapat ang protocol sa sining pag-inabot na, no? Medyo, alantaw ko rin gani, medyo damo-damo gining alo to bangon nyo, kiti, halin na niya sa Iloilo mo, mga na-stranded na sila, di ba ma'am? Yes, no. So, unofficial kagina, no, kay ang ato na function sa BHERTS will come pagidya sang pronouncement ni Mayor o kon sa final order or memo ni Mayor, no. But initially, ang gin-take up to kagina is ang ato na ang go more on air travel man lang. No? Ay, okay. So, yes, so, ang last meeting, in-take up na ang Iloilo, all coming from Panay, yes. Ang require lang kita Travel Authority. But, ang nasiling ko, wala pa man final, kay si Mayor man ang maka-official pronouncement. But ang kaginang in-take up, kung sa air travel, ang function is from the airport, ma-connect pa si Mayor from the province kung i-swab test sila on the airport. Ano, both kung sino ang ma-swab, si province or si city, or ano, so i-work out pa na ni Mayor sa province, no? But basically, balik kita sa BHERTS, after na ano siya test siya, kung hindi, balik siya sa iya na balay, ma-observe siya 14-day home quarantine. Ang iya na balay, butangan tarpaulin na one household member is undergoing 14-day quarantine, no? So, balik naman kita sang last na to na March 15 na function na everyday ma-follow up naman si BHERTS in case of symptoms. Ipatawag kita DRMO and City Health to assist us kaya para-transport siya sa ato na mga hospital facility. So, ang balik na naman to sa June 15, March 15, na may call center na naman si barangay officials na to, no? So, but nothing is final unless na lang si Mayor may final say kung ano gid ang final na to na function. Kay ma-coordinate pa siya with the province siguro tomorrow. Pero amo na ni mga initials again mention mo ang pinakatrabaho sa pag-umpisa sining sa June 16, ma'am. Amo na ni pinaka-initial subong. Yes, no. So may proper coordination naman kita sa mga UM. So samtang wala pa siguro Action Bray ang mga relatives nila o kung any member of the family or friends man na may mabala ka mo nag-abot after June 15. So ano na siguro nang let us be honest, no, report directly sa barangay. May mga hotlines naman ang mga barangay na may BHERTS hotline. Report directly kay para ma-monitor naton kay para ma-strict sila ang 14 days quarantine nila. Yes, doon bulubudlay gini, no? Kay sa kada mo na isang pasahero bla although nga ginasunod man nagyapon ng guidelines, like for example kung halin ka sa Iloilo, halin ka sa Manila, 50% malang nimo so maisip malang gidya kon pila ka bilog. Pero pamangkot diri how secure ang imong community sini sa ila kay base bla kabalo naman ta ka ng ibandan nga kapitan, medyo dungulis man doon di magpati kung kaysa sa aton sini nga mga opisyal, di ba Kap? Yes, no? So siguro, with all the lessons ng COVID, with all the lessons ng SAP, ang siguro, ang ato na most of our punong barangays, naka-learn naman lesson. So, kananlan, importante ni ang ato na monitoring sa ato na mga rising local stranded o OFWs natin. I see.
Ati anong barangay? Subong like sa imong barangay Takuling, kadako sa imo sining area of responsibility, pero may kabalo kung plakabilog ang mag-aabot dira sa imo. May mga additional ka mga BHERTS dira nga personnel abi ma'am nga dugang ang mga barangay. Yes, action Brian, no. On Monday siguro we'll meet with the punong barangay support sa mayor to officially take up kung ano gid ang final about BHERTS, no. So most likely madugang gid kami para ma-closely monitor na to, especially na siguro na ano ta naman na all over Bacolod, si Barangay Takuling has most number of positive case ng COVID, no. So siguro naman ni arriving naman, so mas mayo na may ma-monitor ta. So ini si BHERTS nga magasulod sa inyo, volunteer gihapon or may mga compensation man ni sila ma'am? Okay, so sa Subong, most of our BHERTS are our BHW, PNS, TANODs, manned by our barangay kagawads, no? Kaya divide na ang areas. So at this time, siguro, it's time to tap the Purok BHW if it has, no? Ang ato na Purok presidents, ang ato na mga Purok officials, kag siguro we need volunteers, no? So volunteers, kabalo naman kita kag I understand the same sentiment sa mga barangay na ang amo na barangay budget nagadikit na, no. Especially may budget pa but wala na ta cash available kay most of the budget gin allocate for the rice and for the other mana expense naton sa past 2 to 3 months, no. So for the meantime, let us practice the Filipino values as bayanihan, no. Ang ato ng mga volunteers, ibalik tayong dati, no, volunteers i-activate ang spirit of volunteerism, no, i-activate taton for the health. Kaya hindi man lang ni for the barangay officials, but this is for the everybody sa ating barangay. Yes, kay concern man kita ni sila, may mga protection man ni sila, mga PPAs man ni sila ma'am, ang mga BHERTS na ton? No, alin sa una si BHERTS wala PPE, no. So action Bri, ang function mo lang ni BHERTS is go aga-call center, no. So ang amo gani gin-call up, gin ang kagina, gin-take up na the phone number is very important. Kay once na mag-abot si certain Juan de la Cruz, hindi na kami magkadto sa ilabalay. Tawagan na lang yan namon, kag i-monitor daily, no. Then then we as a posting niya ma-assign lang ta barangay tanod to post sang ila na balay na lang siguro na may distance o kung ano man ng health protocols para mabutang ang tarpaulin. Pero aside from tarpaulin, may ginaguro sa mga lines dire nga sign nga amoni nga balay gina-home quarantine subong di na muna? Yes, so ang tarpaulin naton is go amo na siyang gina-state na ma-sit down pa ko with the legal people up to the exact word or exact ng pagpapangalan sa tarpaulin. Gina-check na to ni isa because nga ginalauman naton pag-abot sa ning aton nga mga utod from Iloilo, from Panay, from Metro Manila, Cebu kon sa Davao man. May abot kita abi next week na, no? So para mangin aware nga aton sa listening public bala nga ti amo ning matabo sa mga alalabot diri sa aton aside from mga OFWs na to niya tiini sila daw kuan giniya ipaydalom sa 14 days sa mga quarantine facility, no? Correct, ma'am? Yes, action Brian, no. About the Panay and Iloilo, may confusion lang ko kay last meeting namon ang no need of quarantine ma-require lang kita travel authority. But i-clear up na namon na issue. Ang aton lang gidya is ang ato na pumuluyo na maabot halin sa Manila, Cebu and other places, especially those na may high risk area. Serious gidya nga mga cases dito mo nang gurong mas dalom ang pagtutok ni sila. Damo sila. Yes, action Bri, aside from the sea, air, ang ato na land from Cebu, amo man ang i-monitor. That's why si Mayor has to sit down with the province para ma-secure ang ato na land travel. Wow, porte. Nga additional sa trabaho sa mga barangay kapitan sa sining nga mga tinyon tani. Amo ni nga mga inuras nakatutok kamo sa mga pag-opening of classes, butang tanod sa mga eskwelahan, mga kabataan. Doon mo na yung kapitan, no? Ang usual naton kung tani ginimo subong.
Yes, no, ang ato na brigada eskwela, Yeah. ang ato na dengue, no, ang ato na malnutrition, kaya at this time, doon muna siya ato na season sa subong na June, no, school supplies, school uniforms, but for now, high risk ang COVID, so all budget were aligned sa COVID dito subong. I see. So nagapamati na, let us be patient lang sa ato ng mga Yes. barangay, especially pa kayo Udala, no? For the big barangays. Wala na sa priority subong Yes. tanan sa COVID ang priority sa kabarangayan. Nagwanta taman ng lubak-lubak nga dalan nga dinikada na ti subong antos lang ta ginagmay anay no kay matrabaho gina. Yes, Action Brian, no? Kag we are praying sa ato ng 61 barangays for the wisdom and strength siguro sa pagatubang pagyad sa Yes. masunod na mga inadlaw, no? Kag siguro sa ato ng mga barangay kagawads, SK officials, let us help our punong barangays, kag sa ato ng mga barangay employees, no? Let us help the punong barangays, no? Kag sa constituents, buligan taman through cooperation instead of critics sa ato ng barangay. So ma'am, i-clear ko lang ang mga sa lokal nga mga inabot diri sa aton, i-check nyo pa kung i-swab test ini sila or travel tawag na lang sila authority na lang gid ang kinanglanan. Imong duha ginaribatal nyo subong. Okay, yes, amo na siya Action Brian, no? So most likely ang ato na from Manila and from Cebu go i-swab test, Swab no? test gid sila ha. Oo, so ang ano lang da kung paano naton ma-sustain ang swab kay it cost around 3,500 per test or per person para maka-test kita sa isa katawo. I see. Okay. Kay kadamo nagapinamangkot sa ling kami sa Iloilo, ling kami sa Antique, puli kami dahil swab test kami. Tisling ko, way panipiho kung may travel tawag sa na authority kada tido okay na iya pero dapat i-home quarantine ka 14 days na wala na ma'am. Yes, Action Brian, for now, umuna na info. Ang Yes. final is from Mayor Bing para mag-final gid ang specific guidelines nato. Dito na lang tama base sa EO kay kun i-swab test mo ni sila tanan-tanan iklaubos ang aton testing kits na maginamos ni. Aha. Yes, Action Brian, ang sustainability na di ang question naton Question, mo. yeah. Aha. So, siguro nang hulton ta ang the next few days na announcement. I see. Sige, with that, ay mamangkot na lang ko, Kap, kumusta itong positive dira nga negosyante? Kumusta na to, Kap? Okay, so Action Brian, kagina si patient number 14 na to, sila gihapon na quarantine, ginswab siya kagina for the third time, no? So, in case na magwa na negative na siya, so we will wait for the order of the City Health, official notice, then we will leave the area na. Okay. Ilan na balay. Sa ang iya nga pinaka-last day, ma'am? Sang 14 day nila nga quarantine, ma'am? Okay, ang ilan na 14-day quarantine ma-end on 12. So, Hindi 12 na ko pa. specific ito. 12 do. So, 9 pa lang ta subong. So, meaning may result na siya nga nag-negative na or wala pa? We are still waiting for the result. For no? result pa. So, kabay pa na negative para maka-go back to normal life naman. Yes. To the new normal life, si patient number 14. Aha. Pating yato nga mga duha ka helper niya? Yes, including ang yan na family na kada subong. Pero so far, ma'am, sa pila ka days na kaligan nga na home quarantine, ini sila, way madasang nagpabalo sa inyo nga may nagbatsyag da sa sulod ng puluyan? With God's grace, wala kag they're all well naman. Action Brian. Baka, very good. With that, Councilor, Kapitan Lenig Glaze Gonzales, salamat sa mga time. May gabi ka mabuhay ka, ma'am. Thank you, Action Brian. Thank you. Thank you, ma'am. Aksyon Brian Morden, Aksyon Firing Line. Ang nagapamangkot, deribla from Iloilo, from Panay area, way patas ang final nga basis, ano? Kung i-swab test ka mo o kung basihan na lang aksyon-an ang ilang sining travel authority halin sa sina nga lugar, no? Kaya kung i-swab test, doon pila kabilog ang nagasinulod, dis bakulod eh. Aksyon Firing Line. Awan ang hulat-tulaton ta, pero kung OFW ka or halin ka sa ibang nga probinsya, nagabot ka diri sa Bacolod Sila International Airport, i-swab test kag gid niya automatic ginaya kag ipahamtang ka para ganiya sa quarantine facility. Most likely mga OFWs naton. Pero kung diri ka man locally sa Region 6 kay the same lang aton sining status karon naka MGCQ meaning rata sa medyo ara na sa amat-amat nga new normal aton sining situation
So, Travel Authority, ginamang pangita tadiri para ma-secure nga ikaw ay ka problema. Action firing line. Pero tara, sa masunod nga mga simana, mga ka-action kay ang iban na nag-ayo na giban nga makapauli sila tagsa-tagsa ka mga lugar. Action firing line. Las 8:20 sa aton sini nga pagpangalagad. Pagbalik naton, damo ta balita pa. Like for example, balita sang Kubo ngini ha. Hot issue ning bahay Kubo ni Kapitan Noli Villarosa mo. Mayarasang palayag diri ang abogado mismo sang syudad. Kung anong violation sini check naton karon kag iban pa. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay
ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga ng Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:29. Gina-endorso naton sa inyo, pampabakod sang inyo immune system, pampabost ninyo sinig kagalingon, tad ininaga bato pangontra sa naman nga sa isang balatian ang suplemento nga Life Extension Vitamin D3. Kag Life Extension Coffee Mix, kung naginamtagin man ng kita kape nga mga Pinoy, diri na kita sa may benepisyo nga makuha kita. Life Extension Coffee Mix, may ara sang pinakaunang kape nga may ara sang vitamin D3. Mga kaksyon. Ining duha mga produkto ini sang Life Extension Philippines, halin sa gwa sang pungsod, no? Imported, gindara diri sa aton para makatilaw man kita sa ikaayo sini nga idulot sa lawas naton. Action Firing Line. Mabakal ini sa mga butika diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Maghalong sa pike nga Life Extension. Magbakal ka mo pangitaan nyo ginang tatak nga L kag IHA para sigurado or bisita ka mo sila sa nga klinika diri sa Dalan Lacson sa may GA Esteban Building, Lacson Street.
sa 100 Maning Burgos, Lacson Streets para sa inyo sa kapusan. Libre iya ang consultation sa mga medical doctors. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Mabasa kita na isang pila ka mga mensahe, diri naman kita sa piyak nga side, no? Amat-amaton talang ini. Sir, good evening. Mangkot ko sa advertise dira sang life extension vitamin D3 hambal nila ara sa mga drugstore kag sa clinic dira sa Lacson. Libot namon tanan drugstore, wala man stock din pwede makabakal. Maybe siguro kay inang wala biyahe barang eroplano naton, barko, ti ulat-ulaton tagidlam, ha? Good evening, Action Bry. Ask lang ko may open sa PCs o kag Lotto. Sige, subong. No, wala ni touch siya. Monitor lang kami niya. Si Loda Sabwani. Pasensya, hindi ko magets. Good evening, monitor lang kami ni sa Vermali. Helen, Heidi, Potot, Boy, Bongbong, Itoy, kag si Benji. Larlin sang Hacienda Kasalagan, Pontevedra. Salamat gid. Si Nanay Linda Gregorio sa Gimit Gamonitor man. Hagimit guro nino. Bisan pa may mga extra gadget pa na ang iban, sir. Di ba na Japon magpahulam? Bisan postahan pa. Kalau oil ni ang ari di sa bukid kag mga online. Ni kay bisan matawag ka lang gani sa himata mo nga ato sa Manila, iyawan ka pangita signal, ahay, ambot na lang. Sa mga bukid nga wala sang internet connection, modular. Na, amo na nga ito nasulit modular method ang gamiton nyo dra. Kay para ang bata nyo makapadayon sa pag-eskwela. Na? Good evening, Sir Brian. May tani ang sentensya sang duha to ka ungo nga mga tawo nagpatay sa taga-Tiangge kung ako lang dapat i-salvage sa lang para mabalaan nila ang kaugag nila. Init ulo ko taga-Kandunene. Kaging-akig yan. Salvage na ko punti ka sakit pagiling iyan. No? Action Bry, amo na nga mga tao, namin nabitayon suli. Pakabitan lipid sa ulo si John Ray Navarte niya. Galing sa barangay Yubo. More power and God bless always kung nag-monitor in your program. Number 1 Action Radio. Salamat. Good evening, Action Radio. Daw alimunaw ang Precast Tower How. Dulom di Mayo, guro himuon na beer house. Ay, damo Mandi Plaza. Galing ilada ang ikaw tunto kagid Leo. Sang binild ni sa kuno, San Binild Homes, mera de. Okay, ginapangita, Action An. Kung kumusta na kuno ang Halandumon Tower, bla? Ari man niya tao nga, wagid siya katulog sa COVID-19, binuka, dyan niya Halandumon Tower. Pahoy bisan tabi, sa gabi, kay Boss Abe mapungko sa Action Firing Line, sa Action Art. Si ma-check yaman Chikon tabi, no? Chikon ta sa webe. Sabi kung kumusta na ng Halandumon Tower, may Halandumon pa tane? Action Brian Morden. Action Firing Line. Di ba nabunggoan ni isang salakyan to sang Koreano Action An sa nagligad nga iniro at ko di ka magsala? Nabayran na Action Firing Line. Napaobra na niliwat pero kita ko bla sa litrato may takang-takang to nga tawo. May mga nagatrabaho dagli Action An. Di mayo no? Di kun wala si COVID-19 kag sila Dumon Tower magsiga na bakarami no? Action Firing Line. Last 8:34. Unahon kami sa Action Tuto Dale Salazar Abi. Tonight, kinahidlaw man ko ni sa iya. Pila kagabi nga wagi kami kasabtanay ni on era. Kanabo sa mga interviewers naton pro subong gabi di sa kaluwas ako no. Kay ayon ko gid siya kay kabalokang isyon niya subong parte ni sa Bahay Kubo. Action Firing Line. Bahay Kubo kag iban pa. Action Radio City Hall Report. Action Dale may gabi. Action Bray, mayara sang violation ang pagtuhaw sang kubo dira no sa may kilid sang runway. Namiyang ko sang gamit ba daw uhong nagtuhaw. Ni mga 5 ka mga kubo no sang isa ka cooperative no nga ginasuportahan man sang barangay council sang barangay Tangub, syudad sang Bacolod. Ini ang base man sa palayaga ni City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan. Action Bray, una sa no sayati wala sang business permit
no ang ina nga project action Brian wala sang permit gikan sang syudad nga legally pwede sila maka-operate sa sina nga area action Brian. So sa iya kung ikaw ang isa ka lehitimo nga negosyante may action Brian sa mga BIR registration nga kinahanglan kag dapat mag-comply gid no sa mga legal requirements para lehitimo ang imo sini operation sa pag-negosyo action Brian. So ginpahayag diri ni Attorney Bayatan Action Brian hindi pa siya makapalayag no kung san o gid bala patigayunon ang demolition sinang lima dira or silhon dira abi or pagkakason inang mga structure dira nga makaabig action Brian nga squatter suno sa iya no sa abogado sang syudad sang Bacolod. Gina-question man ni Bayatan kung bala kompleto sa mga papeles ining Tangob Women's Cooperative nga hambal ni punong barangay Noli Villarosa no sa interview sa Action Radio kahapon nga naghatag sila sang financial assistance nga more or less kung maduduman ko 150,000 nga sila dira ang mag-manage Action Bray sang kapihan dira pwede bala makapungko makakaon pamahaw ang mga joggers dira kag mga nag-zumba dira sa Old Airport since subong manotice kinaton nga kada adlaw do kadamo na Action Bray no do attraction na ang ina nga area especially sa mga luyag mag-ehersisyo Action Bray. So, kabalo ka Action Dale? Kasulod ka Action Dale? Wala Action Bray, pero kung makita naton sa mga litrato sa social media, hindi makita naton nga daw nag-aamat-amat dagsa ang tawo Action Bray sa lugar. Kabalo ka ang area, ginabaligya ta subong Action Dale. Once nga naga-jogging katubi tag 6 o'clock in the morning hasta maglas 8, sigurado kung tanan mo nga balhas Action Dale magkala dagdag na mo. Kay ka ang open space bala plus ang silak sang adlaw nga sentro sa imo nga hindi iya masakit sa mo nga inuras. Kadako gid bulig para sa imo kayong lawas Action Dale mo muna nga nagadugok to sila. Pero ako reaction Bray kay Attorney Bayatan may mga legal issues man no, nga naga-surround sa sining negosyo sa nga area Action Bray nga nakibot lang sila gani no nga mayara na sang mga kubo dira may mga baligya na and the same time tingya diri gina-question nga dapat may ari pa ni sang approval sang sangguniang panglungsod through a resolution dira abi approval sang barangay council sang budget officer kag ining makonbala may mga officers sa Action Bray ining cooperative no nga gina-mention ni punong barangay Noli Villarosa. Kag kon may ara inibla sang barangay resolution man kun iyagin man ka barangay na abi produkto proyekto abi. Muna sa Action Bray ang pila lang sa mga legal no nga aspeto or technicality nga pamangkot gina-question sang abogado sang syudad sang Bacolod. Ang balator ni Bayatan singin pamangkot naton kung balang madayon gate ang demolition. Sunod sa Action Bray hindi siya makapalayag kung san o gate. Pero sunod siya ilak sa karon gina-verify ang statement or ang radio interview ni Kapitan Villarosa diri sa Action Radio Bacolod. Oo. Kasi sa Action Bray dito ginkuha bala nila para mangin basihan man ang ining mga palayag do ang claim ni Kapitan Villarosa. Nakamuno sa Action Bray si Kapitan kahapon nga allegedly gintugyan kuno sa iya no sang kaap sang management dira abi ang inang area nga siya dira abi ang magbulubantay dira hambal diri ni Attorney Bayatan sang gin-verify ni Action Bray sa kaap diri sa probinsya or dito abi sa Bacolod Silay Airport. Allegedly Action Bray wala kuno sang permit or gin-authorize ang barangay Tangob para magbutang dira sang mga kubo Action Bray kang magpatigayon or magpadalagan dira abi sang isa ka negosyo. Sa bisan na ina nga lugar owned by Philippine Airline Action Dale need pa sang barangay nga maglisensya sa kaap kay hindi anyos naman na. Kaya ang Action Bray nato ni Bayatan ang properties owned by the national government. Daw regulate dira abi kakaap nga mugid ang may ano ni gani? Poder. May poder no or may authority kundi ano dira ang mga activities nga pwede since ina siya do manabla do na may nakakita abi nga do may potential ang inang area especially sa mga naga-ehersisyo. So magambal ka nga owned by national government hindi iya kapal ikin palbal ya private institution na eh.
Correct, Action Brian. Kaya ang baldira ni Atty. Bayatan na kung nagbutang dira sila sa mga kubo, dapat ining mga nagalnegosyo sa likod sini, dapat may mapakita, Action Brian, nga lease of contract bala, no, nga nagarenta dira sila, or magpakita sila sang titulo nga sila dira abi ang nagapanag-iya sang property, Action Brian. So pila lang ni sa mga ginraise na ni Atty. Bayatan, aangot sa mga legal issues sining negosyo. In short, Action Brian, I'm sorry ha, kay gusto talang nibla klarohon gid kini nagsadya man ng isyo. In short, tuyo sang syudad nga makakuha sang permit ining nasambit nga nulo negosyo dira para maka-income man ang syudad kay naga-income sila mo, na Action Dale? Not necessarily, Action Brian, nga direkta nga ginpalayag ni Atty. Bayatan nga kinahanglan may revenue man ang syudad. Ang tingog or ang tone ni Atty. Bayatan nga dapat ang legality bala nga aspeto, Action Brian, dapat ma-comply ang mga legal requirements kung ikaw ang saka legitimate grabe nga business owner o kung nayara man sang cooperative. Kaya magamba ka cooperative, mag-apply ka dira sang registration sa BIR, Action Brian. Dumaya na sang tax exemption, no, nga hindi kayo magbayad sang tax sa BIR. Bangod isa ikaw ka-kooperatiba. Amo na gani Aryo, kay may naga-share sa Tondri on by national government, amo nang gin-mention mo kay na ka-up, salamat kay attorney, no? Ka-up nagapanag-iya sining subong Action Dale, abogado na nag-share sa aton di subong. Amo sina, no? So kinanglan gid ba sang syudad nga mag-participate gid dire because nga tiyan mo na medyo may kakulangan sila, like for example gin-mention mo kooperatiba in Action Dale, amo na? Correct, Action Brian, mo na siya ang Tangub Women's Cooperative. So wala may name na pero wala pa ni ngalan guro sa SEC, ano sitwasyon? Amo na siya i-mention kahapon sa interview sang BBB, no, kay si Kapitan Villarosa. Tama na ang nagpalayag, Action Brian, nga allegedly hindi naghatag sila sa 150,000 nga kantidad pag sila na bala ang mapalago or magpa-improve dire based ang negosyo, Action Brian. Kaya hindi lang kubo nabutang to sa area, makita man naton may mga lamisa na, Action Brian. So nga nag-observe sa physical distancing, Action Brian, ang punto diri ka syudad, no, sa abogado sang syudad, ang mga legal requirements, no, sa pagpadalagan o pagdumala sining negosyo, since may ginabaligya, may may nagabakal, Action Brian. Kag sino kay Atty. Bayatan, hindi man lang basta nga makapatindo ka dira sa kusina dira, lulutuan, kag magbaligya ka dira sa mga joggers kag sa mga naga-zumba sa sinanga area. Most likely, Action Dale, concern man na diring ton sining health health consumption ini. Baligya kadra way kada health certificate abi ti mam problema na karon ga kalalaon da sinong lagson tadi isa man ni ka punto, no? Correct, Action Brian. Ano ang palayaga ni City Legal Officer Atty. Joselito Bayatan? Firstly, wala na siyang business permit sa Bacolod City. That is clearly sa interview ni Kapitan Villarosa kagapon ginaako niya nga that is a business enterprise, hindi ba? Also ginsite niya sa local government code. So kung ginsite niya ang business enterprise sa local government code, what particular section sang kay kung economic enterprise na, may mga resolusyon na siya sa SP. May resolusyon na siya sa barangay council, no? May resolusyon na siya sa barangay council, may approval sa budget, kag may mga set of officers. Parang it will show nga legitimate siya. Number 2, kung economic enterprise na siya, kag they will be doing that type of business, then he has to conform with the requirements, ang mga legal requirements ang legitimate business. Number 1, it must be in the name of a duly registered business entity. May legal personality, bala? So, wala man na, no? Number 2, kung nag-ooperate sila in a particular place, the place nga diin sila situated must be of a legitimate basis. So kung ara ka sa isa ka lugar nga hindi mo, then you should show a contract of lease. So
Siyempre, portion din lamang sang palayag no, ni City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan. So kung mabatian natin, more on legal requirements no, ang ginapangayo abi or ang statement sa abogado sang syudad angot sining mga kubo dira sa kilid no, sang runway sang Old Airport Action Bray. Ano pamatian naman natin? Action Dale, gamay lang gid meaning kung hindi maka-provide si Villarosa sa tanan nga mga documents sa ginapangayo sa bangsang City Legal Office, may tendency nga may force of action nga himuon dira nga kakason ining mga kubo-kubo nga ini. Action right. Supposedly kahapon na itong report ni Action Alvin no, nga may demolition do, hindi mga demolition kay pwede ba siya makakwat Action right ining mga kubo bala daw nga pwede removable. Transferable or transferable Action Brian no, doon di ba demolition. Kaya mo to habon ang balto ni Kapitan Villarosa dumera sang negotiation na depende ni kung ano ang ginkasugtan nila kahapon. Pero sa bahin sang syudad Action right suno kaya ni Bayatan may lagi diya sang violation regarding sining struktura dira no nga ginbutang sa sina nga area. Subong ato mula pamatian sa Attorney Bayatan angot ini sa pag-confirm nila or pagpakig-angot man sang LGU sa Bacolod sa kaap diri sa probinsya nga wala action bray sang permit no nga magbutang dira sang kubo ang Barangay Tangguba Council. Balikan naton sa Attorney Bayatan. I'm very sorry, no, because we verified it with the kaap. Ang kaap nagsiling nga wala gid. Okay. They simply entered the premises as squatters. And I don't think na kung balo ka kung kaap na why man na I don't think nga may power na di ang local kaap. Oo, it must be with the approval of the DOTR, no? KD, that is the property belonging to the national government. So ang manager diri sa Negros Occidental sa kaap is simply a custodian, no? It can simply coordinate. So when we talk with the kaap manager dito, he was even surprised nga ginbutangan na no? Kag he even called the attention, may duwa na sila ka-kaap guard balita nga nagabantay. So gincall gani ang attention kung nga nag-amo na ang lugar, no? Because you, to be fair with the kaap, ato sila sa silay mo. So ginbutangan lang na the security personnel. Well, we do not know what are these personnel doing nga nag-amo na sa mga activity sa runway. So we leave it up to that. Basta kaap says na there is nothing of that sort nga giving the authority. Siyempre, si Atty. Bayatante, ang baliya, gin-verify nilang information no, sa claim nila ni Kapitan Villarosa. Ang baliya gintugyan siya no, ang ina nga area, siyempre, ang baliya Atty. Bayatan, ila gin-verify sa kaap diri sa lokal. Kasi wala ko no sang permit or gin-authorize ang Barangay Council no, nga magbutang dira sa mga kubo-kubo, siyempre yan. Sige, kay ang kaap lokal nga napamangkot ni Atty. Bayatan, basibla dito may direkta nga connection iya si Villarosa sa National Office ng kaap balaya. Ang mga reaction bracket na kamo naman sa Atty. Bayatan nga doon patang mga yung command permit no sa Department of Transportation sa DOTR. DOTR action bracket. Galing kung mag-connect ka to sa National Office ng kaap, alangan man nga ipasbay na nadiri karon na sa local man kundi making-angot ginadi sila, di ba action din? Action bracket. Pag gina-furnishan man sa mga documents dira or communication in kaso na may mga nagapangabay dirabing nga mag-usar sang sining property or lote direction Brian. Mo ni no ang sabayan sa syudad more on legal issues ang ginraise ni Atty. Bayatan. At kita paborgin kita dira mo kay legalidad gani mo may tag-iya ning lokal dira kag napahamtang iya sa syudad sang Bacolod may concern gadi ang syudad kon parti legalidad ang hambalan. So i-check natin sa Kapitan dire kung ano ganang sitwasyon, may mga papilis ka madakap, may nakarehistro na ni sa SEC ang imo sining kooperatiba dira, may barangay resolutions ka, kay team basis ito kapon ya local government code action din mo. Do attorney man sa Kapitan may ara man sa basihan hindi taman ni masugiran si Kapitan kay dugay naman ni sa trabaho niya bilang Kapitan councilor na ni sa Bacolod gani nag-ABC president na ini. So may mga ideya man ini siya para pa sa patas nga presentation ko ang tama ni siya side buwasa sa aton sa pagpangalaga action day.
Kay kahapon na kamo naman to si Kapitan Villarosa nga nagapangayo siya sang bulig sa syudad angot sa mga illegal structures siya nga barangay Action Bryan kag ining mga kubo nga wala man lang nagilabot. Nagilabta mo lang ang tunog kahapon no ni Kapitan Villarosa. So sabay ni Attorney Bayatan suno siya tini mga illegal structures Action Bryan ti obligasyon gid ya suno siya no ni Attorney Bayatan sa mga punong barangay nga sila dira ang magpangkakas dira kag may Poder Action Bryan may authority bala na magsaway no sa mga nagapanag-iya sang mga illegal structures sa ila nga lugar. I see. Okay. Sa iban nga balita gikan sa Bacolod City Hall, tikay Action Bryan may public hearing si Attorney Baribar no ang chair sang Committee on Energy regarding ini sa sudden increase sang balayran sang kuryente sa tong quarantine period sang March kag April Action Bryan again based sang Sineco no sa ila sining estimate o kon average Action Bryan dito na nga ati ang bulan sa Marso Action Bryan ang bill muna siyang December 2019 January kag February ang result muna siya ang sa March Action Bryan ang sabayan sa Sineco para hatagan sang ligwa mga consumers nila dito gin-announce ang Sineco Action Bryan sang management nga hatagan nila sang ligwa ang mga consumers nga magbayad sang kuryente sang enough time and installment Action Bryan ang Marso mga bill pwede bayaran tubtob Hulyo Action Bryan. Kumbaga, bisan nagtaas ang bill mo nga hindi ka man kinshindi kun nga why na ni bawi ay isang bill nga taas istagard mo na lang para lang gid nga ti ni daw pasabor no na lang abi action dili mo na. The installment Action Bryan. Ang pula naman sa nga bill pwede siya until August Action Bryan bayaran no. Do hatag sa sang leeway ang Sineco enough time para makabayad ang mga consumers pero kung may previous ka pa nga bill Action Bryan sang February bala ag sang May no sa bunga tuig dapat mo na bayaran Action Bryan kay posible may issue ni ikaw sang disconnection Action Bryan ang cover lang gid sa installment amo to siya ang March nga billing kag ang April bangod amo na siyang time Action Bryan dagagin pay dalong kita bala sa quarantine period no ang syudad sang Bacolod. Dito man naghatag sang commitment ang Sineco nga pwede nila ma-read no ang kontador sining mga consumers nga pamatyaga nila Action Bryan nagsaka balang ila sining balayran no. So ginhambal diri sang finance manager sang Sineco nga si Ma'am Chuchi Destriza Action Bryan luyag sa mga consumers nga nagareklamo pwede sila makapadala sang letter request Action Bryan nga makapa-read sila bala nga matyaga nila ti sobra-sobra ang pagsaka sa ilang balayran sa tong March kag April Action Bryan nga sunod siya ti pwede na Action Bryan ma-read no hindi nila tanan makapatigayon sang massive nga reading bangod sunod siya ti 178,000 ang consumers sang Sineco so gina-encourage ni Action Bryan kung sino lang pamatyaga nila nga daw hindi pabor nga daw sobra-sobra bala ang pagsaka sa sining balayran gina-welcome gid sang Sineco gina-announce man sang Sineco nga by June ti mera sang pagnubo sang balayran sang kuryente 50 cents Action Bryan per kilowatt hour. So amo ni siya sa kaina ang nag-transpire no nga public hearing ni Councilor Archie Baribar man si Councilor Wilson Gamboa Jr. kag si Councilor Simple Distrito. Ano gamay kita mga tingog ni Councilor Archie Baribar. Bangod sini nakuha man naton ang commitment sang Sineco nga ang March nga billing kag ang April for the deferred payment no so apat ka bulan nga bayaran ang bill sang March kag bill sang April nakuha man nato ng commitment nga i-explicar sang Sineco ang basihan nila kag ang ilang openness nga maga conduct sang rereading sang mga pumuluyo naton nga naga-express ang concern o nagareklamo. So we are encouraging those who feel aggrieved nga i-bring sa attention sang Sineco ini. Ang problema naton nga dako dira is kung sang March wala dira tawo kay na lockdown ikaw elsewhere.
Si kundi wa isang basihan nga ang sukton mo ang balay nga wala sang tao dira. Amo gina. Or Si Attorney Councilor Archie Balibar ang chair sa Committee on Energy and Public Utilities sa mga tangin raising nga concern kung wala di tao si mo balay sang Marso nga an average action bright. Pwede kaya ka reklamo no kag iyan na lang sa gyapon. Ibasihan lang ang kontador mo action bright or ang pag-leader abi sa mga meter leaders kay kabalo action bright ang ko sunod sila gin-base Manila ang advisory pala no sa Energy Regulatory Commission no nga pwede posible maybe applied action bray ang estimated billing action bray bangod ECQ para mabara sa safety sa mga meter readers action bray no harap lang basi mawaan sang COVID-19 so amo na siya ang gin-present man kaina sang management sang Seneco ang advisory sang ERC nga maybe or pwede nila ma-apply ang estimated billing sang time sang quarantine period action Brian. Sige. Update sa bagdagikan sa Bacolod City Government Center ang action nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Dale. Balita gikan sa Bacolod City Government Center sa dyan ang isyo sang bahay kubo ni Kapitan Noli Villarosa na. So mga gabi na sa nagan pagigita sa dugang information from Attorney Joselito Bayata ng City Legal Officer sang Bacolod. No? May nagaginuwa nga mga information nga way man to ko nakalisensya sa kaap man no? Si Barangay Kapitan Noli Villarosa. Kung pamalon si Villarosa, siya mayari ko the authority ginhatag nila nga magbutang kubo dito sa pagkooperatiba ini nag-generate diring kwan may generating income ang guayas ni no? Sa mga Women's Day. Action Firing Line. Livelihood manitani mo na ninegosyo bla lang abuy ana dan nila nga makakapi-kapi des sila para bahawan kay gano pa tiway permit lang kompleto abi gawarin na lang nabi kay kap Action Firing Line. ipahimutan na lang tanan-tanan na kap kay para lang gid nga ti matarong inang negosyo dagali kiti bawal may violations ate lang tawon taniya ti ang City Legal Office naman niya nagimo sang action para matutukan man ini una-una dan ang social physical distancing no ang magluwas sina dira ti inang delikado man sa ibang dira kun way na bantay dira kadamo diferensya no pero tinantawan taniya kay kabalo ko si Kapitan Villarosa may mga ideya man ini sa ginahimo niya. Action Firing Line. Pero ti ayo taman sa City Legal Office no hindi lang kay kubo tutukan ta damo sa mga illegal structures sumolis Bacolod nga nagatinubo-tubo man. Action Brian Morden. Action Firing Line. May kabilang kay Attorney Paul Bora naga-monitor sa Rima Tinion. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ang Alpha at Beta Nutrients Pamatian namon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Oras ginadulong sa inyo sang Alexan. Laban sa sakit ng katawan, laban lang Alexan. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Basi nagahubag-hubag ng inyo sining kalawasan mga kaksyon, paki-check abi, no? Kung nagahubag-hubag ina, oy, di na pagpanugaya pa, magamit na sang Zanton Plus Herbal Capsule. Hindi na masaligan, no? Kung naka-Zanton Plus Herbal Capsule ikaw, sigurado kita nga makupos inang mga nagahulubag dira sa inyo sining lawas mga kaksyon. Kaya ni, puno sang anti-inflammatory compounds kag antioxidant properties. Ginapakupos niya ang mga nagahulubag nga parte sang lawas. Ang Zanton Plus Herbal Capsule na pamatud-ana sa mga siyentipiko nga nakabulig ipakupos kaangay sa mga naga-arthritis dira, prostate problem, heart enlargement, asthma, sinusitis, fatty liver, kag madamo pa. Gani, sa mga gabi, gina-endorso tagid sa inyo ang Zanton Plus Herbal Capsule. Aksyon Brian Morgan, Aksyon Firing Line. Mayang gabi lang kay Sir Sariboy magsipok kag iya sining girlfriend na si Madam Jillian Caburog dira sa La Carlota and their family mga kaksyon. Objective Aksyon Firing Line. Saway ko na lamot ba sa ngamin say pasinsyagid ko ninyo kay ti medyo buta man kita sa balita and I am pretty sure nga napuno man kamo sa aton information tonight sa aton sini nga pagpangalagan. Upon sa bagos nga puwersa sa Action Radio News Department sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, Station Manager Action na Magbanwa. Sa technical side, we have Action Nelmar Madera with Action Ilray Dotilios. Mag-up man aton sa aton nga pagpangalagan sa mga gabi Action An Defensor. At the same time, aton sini nga man dira sa News Center. Standby karon sa Action Ride Patrola with Action Eric Magbanwa. Kaginyo naman nabatian isa ka memorableng istorya sa Action Firing Line. Maghilibati kita sa buwas na naman sa mamayapon ng istasyon kag oras. Ini sa Action Brian Morgan, nagapasalamat gid. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.